Numero 1 nga street-level drug personality sa distrito sang Lapas. Dakop sa buy-bus operation. Si Rojimar Sukaldito nakatutok. Wala na nakapanginwala pa si Raymond de los Reyes, 31 anyos, soltero, sang barangay Halandone Estate, Lapos, Iloilo City. Matapos nga ginbaybas ang Station Drug Enforcement Team alas 8:10 kagabi. Duwa ka sachet sang suspected shabu na bakal sa suspect sa balor nga 1,100 pesos kag duga nga anom ka mga sachet sang suspected shabu ang na-recover. Sa aton diri karon siya ni ang takwan sa aton nga personalities diri sa aton area sa Lapas. Hindi naman makapati ang amay sang suspect nga nadakop ini sa pagbaligya sa illegal nga droga. Hindi ko bala na dahil ang kaso na ito, wala sa kaso ng unang operasyon, puro na sinakwaan. Nagagwa sa record sang kapulisan nga number 1 street value target drug personality si De Los Reyes kag anay na preso sa kaso nga robbery. May nakilala si De Los Reyes nga taga barangay Bago, Bacolod City nga among ginapasuni ginakuhaan sini sang supply sang droga. Imo na siya bunga na eh? Ha? Sa di mo nakuha? Wala naman makibot ang kapitan sa barangay sa dinangatan ni De Los Reyes. Bangod niya ara na ini sa drug list sa barangay. Dapat isa ni siya tanay sa mga residente nato nga magbagong buhay na bala. Hindi sa manting na siya nagalimot. So, galing kay nag-relapse. Nagagwa sa investigasyon sang kapulisan nga sa Dumangas nagaagi ang suspect kung magkuha sang droga kag sa swela sang sapatos ginatago para hindi mabisto. Rojimar Sukaldito para sa One Western Visayas.